Iloilo City Social Welfare and Development Office ginpanginwala ang kulang sang supply sang pagkaon para sa mga residente nga apektado sang lockdown. Si Zen Kilantang nakatutok. Ginpahayag sang City Social Welfare and Development Office nga bastante ang supply sang pagkaon para sa mga apektado sang lockdown sa syudad sang Iloilo. Sunod kay CSWDO Head Teresa Helogo, una nga ginhataga ng mga barangay nga naka-selective lockdown. Samtang natalaan naman nga makabaton sang food packs subong nga adlaw ang mga naka-total lockdown nga mga barangay. Nag-provide na ng DSWD at hopefully masasasante nila para sa ila. Nag-provide siya daw 300. Tulo haon nila subong ang kubra. Una naton nga pag-distribute sina hindi ba natayon nga matagaan may ara ginaya nga mareklamo diyan kay may ara man kita malipatan but ini tanan gina-address. Sa bilog nga barangay Rizal Palapala 2, 70 lang ka pamilya ang ginpahayag makabaton sang food assistance. May na-prepare na ito ko ng food assistance, 140 kaputos. Pero, iatag sa 70 lang na katao kay duwa ko nung kaadlaw na pagpapanda sa subong, may pangyayari pa. Kalabanan sa mga food packs nga ginahatag sa mga barangay ang halin sa mga donasyon sa mga negosyante kag pribado nga individual sa syudad. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.